Mga establishmento komersyal sa Bacolod City, gina-require na sa LGU nga magpainsang lugar para sa mga basura bag-o aprobahan ang business permit. Nagakaigo nga garage or garbage segregation, igatudlo sa LGU. Yaring balita. Ginatandaan gid ni Jennifer tagiya sa isa ka food establishment diri sa downtown area ang importansya sang solid waste management. Bangod nagabaligya sang pagkaon, permigid sini ginasiguro nga matino ang ginagawian sa kusina, pati na sa ginakanan sa iyang mga customer. Ang mga madunot kag hindi madunot, ilang ginapain agud mahapos sa pagkolekta sang basura. For example, ang mga iyak ang mga gulay may gakuha na diya sa amon. Pag-abot sang basura, na muna pagwa namon sang amon mga basura para hindi di magkayag sa dalan. Luyag sang LGU nga ang mga establishmento, ilabi na ang mga nagabaligya sang pagkaon. Mangin compliance sa nagakaigo nga waste segregation, isa sa mga ordinansa sa syudad. Agud mahagan-hagan ang problema sang basura, ginhimo sang Department of Public Services bilang isa sa mga requirement. Antes i-renew ang business permit sang establishmento, ang pagbutang sang garbage area. Sa ginpagwa nga checklist sang talatapan, nakabutang nga dapat may ipain nga lugar para sa mga basura ang kada establishmento. Nga nagapamangkot kami na sa ila sang ilang waste generated, kung pila ang volume, ano ilang manner of kung may mga diversion practices nga naga-exist sa ila. Bisan pa nga na-renew na ang business permit, manginhugot gihapon ang monitoring sa compliance sa mga establishmento, kag giyahan man ini isang nagakaigo nga pag-segregate kag paghaboy sa mga basura. We are reminding everyone, especially ang ma-apply, ilibuton ng inyong lugar before kamuhi aprobahan, no? Pagyatagan sa renewal of business permit. Sa sini nga pamaagi, mangin mahapos suno sa DPS ang koleksyon sa mga basura. Upod kay Reynald Castillo, Aileen Pedraso, One Western Visayas.